Nagsaka unemployment rate sa bulan sang Setyembre kasubong man ang pagdamo sang underemployed suno sa datos sang Philippine Statistics Authority. Ang unemployment rate ang nagsaka sa 5% o kon kapin 2.5 million workers. Ang jobless rate sa Setyembre ang pinakamanubo humalin sang Oktubre 2019. Suno kay National Statistician Dennis Mapa, dugang sa numero sang unemployment ang mga self-employed nga kiosk workers. Pahayag ni Mapa ang pinakamataas nga inflation rate ang na-record sa 7.7% sang Oktubre bangod sa mataas nga presyo sang pagkaon kag transportasyon. Samtang ang underemployment nagsaka man sa 15.4 sa bulan sang Setyembre o kon 7.33 million workers ang padayon nga nagapangita sang ekstra nga trabaho nga mas mataas sa 7.3 million underemployed workers sang Agosto 2021. Apang sunok ay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, ang pagsaka sa employment ang bangod sa full reopening sa ekonomiya. Kung sa diin trabaho sang gobyerno ang pag-invest sa teknolohiya padulong sa mataas nga kalidad sang trabaho nga makahatag sang supisyente nga income para sa mga Filipino workers. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 27 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 77 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 45 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 63 centavos. Ang Saudi Arabia rial may baylo nga 15 pesos and 56 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. 66 pesos and 65 centavos tubtob 66 pesos and 75 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 85 centavos tubtob 67 pesos and 66 centavos ang presyo sang premium. Kag 76 pesos and 55 centavos tubtob 79 pesos and 45 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!